Veronica ang BCPO Director, mga ka-aksyon. Hello sir, good morning. Shackson Art, diri sa Aksyon Radio Bacolod. Action Art, good morning. Good morning man sa tanan nga viewers kag tagpalamati sang imo nga programa. Salamat gid sir, ihingalitan ko lang ni Tiempo kag ang imo panahon subong nga morning. Si Mayor Alvin naka-mention in one of the activity dira sa Bacolod City Government Center, war on drugs nga hindi mapintas ang implementation. Sir, paano ini i-translate into implementation sa BCPO? Kag ano ang mangin mga measures kag ang himuon ninyo diri Colonel? Ang war on drugs nga wala sang pinatsanay has been the policy sang PNP, ano? Ever since nga nag-start ang administration ni President Bongbong Marcos, amo na ang stance nga as much as possible wala sang may madula ka kabuhi in the campaign against illegal drugs. So with that on that line nga amo nang gusto matabo and even the national government under the Marcos administration, how serious sir ang Bacolod daw in terms of illegal drug operation? Damo pagidigapon sir sa monitoring sing imo team? Ang Bacolod City Police Office has been very serious sa kampanya naton sa illegal drugs. Kaya ti kabalo kitang sa pag-address ang problema naton sa illegal drugs, na-address naton ang damo nga krimen. Kaya ti hindi naman na lipod sa aton nga kalabanan gidya nga krimen nga katabo diri sa syudad. Malink po gidya sa issue or paggamit sa illegal nga droga. With regard naman sa kung damo ang droga diri sa Bacolod, so kung i-compare ko no ang sitwasyon sa Iloilo City and Bacolod City, pag-start ko pa lang nakahambal ko nga mas dako ang challenge sa Bacolod. It's because damo diya ginahalinan nga sources. Uy, oho. When you say damo ginalinan nga sources, coming from other island o mo na sir? Correct. Kaya mayari kitang nagahalin sa Oriental. Luzon. Nagahalin sa Luzon. Ang gahalin na sa Luzon, galusot man na sa isla sang Cebu, kag nagalusot man na diri sa aton. May ara pagid nga source ang illegal nga droga nga nagahalin sa Mindanao. Kagti ang usual nga nagahalin sa Luzon, diri nagaagi sa Panay. So, ang strategy naton will continue kung ano nasugdan mo na kag when you say nga ti halin siyang ang ginahimo giman sa PNP subong niya hindi bloody war against illegal drugs. So, ang setup ni sir iniya ara na ginman sa template siyang PNP. Yes, in fact, that has been the policy of the PNP, no, sa Police Operational Procedure. Kung ang kabuhi sa isa ka pulis, wala man nabutang sa imminent danger, there's no need for the use of firearm. That will result in the killing of suspects. Pero as to sa drug operation, was there any group or any drug group nga bag-o na kwan, sir? Nagtuhaw sa Bacolod or na man mga new player ini ang nagadala diri kag dukod ko sa volume subong? Mayara nga remnants sang una nga mga drug group, no? But sa panahon subong, hindi na pareho sang una balang kontrolado lang sang mga drug group o isa ka grupo kay nadlok ang isa ka grupo nga magsulod. But this time free for all ang transaction sa illegal drugs. For as long as you have connection sa source, pwede ka lang makapadala dire kag magdistribute sa droga diri sa syudad kag bisan pa sa iban nga mga banwa o syudad sa Negros Occidental. Correct. Amo na ang problema gid. But why labot sina ang namutikan ko pagid even gani isa marijuana sir, no? Not only isa shabu. Subong may mga liquid marijuana na kung nakita ang mga report nga amo nang gina-ideya sang mga illegal drug operators, may mga innovation na ginahimo. Blatis lingko
samtang ang ginapahugot sa PNP ang ila sining war on drugs, may mga strategy man nga ginahimo ang mga illegalista, Colonel. Yeah, na that is one of the challenges nga aton minatubang kay nag-evolve man sila. Isa una gani wala na sila gagamit sang strategy nga ginagamit sang aton police and military personnel, no? Like say for example, subong nga panahon nagagamit na sila dead drop. Ibilin lang nila ang package ng droga sa isa ka lugar. May makuha, ang nagkuha way kabalo kung sila nagbilin. So may weakest link nga nautod ang link. Hindi mo na ma-identify kung sino ang source ang droga. So damo sila sa mga strategy. As time pass by, nag-evolve man ang ilang mga diskarte. So amo na ang gina-counter sa aton kapulisan kag other law enforcement agencies. I know nga ang campaign against illegal drugs or war on drugs, hindi ni siya ma-attain, malabot kag ma-accomplish sa aton PNP without the support of the public. Sir, ano mas strategy naton sini kag anong himuon naton in order nga maka-cooperate, makabulig ang public, especially mga barangay officials? Well, correct dan mo ginhambal Kag dapat mabalaan ni sang tanan nga ang problema ta sang illegal drugs. Hindi lang nga problema sang law enforcement agencies sang Pilipinas. But this is the concern of all. Kahit kung ikaw, ang pamilya mo, may addict, hindi ka makahambal nga ang nag-addict mo lang pamilya ang maguba. Definitely, cancer sa susunod, mapektuhan gid ang bilog nga pamilya kag ang krimen dira na maumpisa. So dapat builugan gini sang tanan kay kon mintras ang hambal sa ibante hindi na kami affected, hindi na kami makialam da. Correct. So amo na ang problema. Dapat may responsibilidad kita hindi lang sa aton kaugalingon, sa aton pamilya, but sa aton mga susudad na magbulig kung paano mapatawhay ang aton nga syudad. Sir, alin sa una ginambal, no? Ang success sini nga negosyo kung way sa mga nagausar, nagagamit, hindi man ni siya maputo tikoy ning mga kapitalista kang nagabaligya sini. Meaning kay naga-progress, nagasige, bisan illegal, damong yapon na gagamit sang illegal drugs, no? Amo na ang isa sa mga problem tagid subong. Now, isa pagid nga ang mga nagahimo sini nagapangisog because of their contacts, so ila connection not only sa aton sini nga mga authorities, meaning law enforcement unit, and even sa husgado kung kaisa, inabala sir matutukan taman. Ito may monitoring kita, no? Once nga na-file namon ang kaso, ginamonitor nato na kag kung makonvict. So na-monitor namon na kung ma-dismiss, ginatun-an namon na ano ang rason nga na-dismiss ang kaso. Amo na nasubong ang policy sang PNP because gusto namon nga once mag-file kami kaso, it should be airtight and it should pass the scrutiny of the courts. Okay. So that we can ensure conviction. Ang gusto sang PNP nga dapat as much as possible kanang file lamang nga kaso, may ara nga resulta nga conviction on the part of the accused. Kag kung gusto ko tayo dugangan that yes, sir. Problema naton sa illegal nga droga should be approached as a medical issue. Correct. Hindi lang niya basta-basta nga na-influensyahan lang ang iban. Nagaresulta niya sa medical issue kay addiction nimo. So dapat hindi lang law enforcement agency ang magtutok sini, but all other appropriate agencies para nga ma-address naton ang problema sa demand. Yes, correct. Amo na mabal gani ini siya tuod do kabudlay nga resolbahon, but with all the efforts ng tanan nga stakeholders, madaog tagin ni siya siguro sooner or later. Correct. Balgarin ni Mayor Albi, ang way forward nato subong we should look
the issue about illegal drugs Mm. like COVID. Mm. Nga kung ang isa ka tawo may COVID, di ba gina-isolate siya? Yes, yes. So, lantawon tani ang mga tanan nga mga nagagamit nga daw isa ka may sakit sa COVID nga imo siya nga palagyuhan Ah. kay base kung mahalapnan ka balahatag maguba ang imo nga futuro. Aha. Kag take note nga ang kalabanan sa mga heinous crimes ang mga nagahimo sini perpetrator sini is drug dependent. Correct. Si Mm. amo na rin siling ko nga umpisa lang na sa sigop-higop. Mm. Tapos pag wala na sa kwarta, mamaligyan na sa mga gamit na sa sulod balay. Nan. Tapos kung wala na siya kuluwaon sa sulod balay sa iyang pamilya, mangold up, Ah. nadalma na gid siya kung ano-ano na nga krimen, no? Hindi lang crimes against property, pwede siya mang-rape, Mm. pwede siya magwala, kahit guba ng utok niya. So, kadamo malain nga posible nga matabo sa gamit sa illegal drugs kag napapawala sa mga miyembro sa pamilya Aha. na sa umpisa pa lang tani may ara kita nga mahimo para ma-address yung problema sa illegal nga droga. Yes. Sir, how about narcopolitics? Bacolod City, ano ang assessment sa BCPO? Well, as of now, wala pa man kami may na-monitor, pero gusto ko lang tagaan emphasis when I was the city director of Iloilo City Police Yes, sir. Office. During barangay election, I went as far as advocating nga dapat ang mga pumuluyo o mga botante hindi magboto sa mga barangay candidates nga may ara nga involvement, may ara nga issue sa illegal drugs, no, whether gatulak ka, whether ga-support ka, Mhm. or nagapawala ka lang, no, sa imo nga barangay, bisan nga ang imo nga tupad balay nagapaligya droga, ikaw nagabenepisyo sa ina nga negosyo sa imo tupad balay. So amo na dapat ang stance ng kapulisan sa BCPO. Mm. Kagabisan pa ang mga individual nga concerned nga dapat hindi ni maglala ang problema naton sa illegal drugs dito sa aton syudad sa Bacolod. Wow. Amo na ang ginapaabot na ton, sir. No, because at the end of the day, katulad sa ginambal mo, I do agree nga kung hindi matabo sa imo nga malita ng pamilya mo, either mangin victim siya sang natabo nga insidente nga gincommit sang isa ka drug dependent or bisan nagagamit siya, kuan man na siya, biktima man siya gyapon kung matabo na sa imo, dra mo na marealisar that illegal drugs is really a number one problem nga nagaguba sa aton susyudad, Colonel. Correct. Sa subong nga panahon, ano na gini siya ni ang pinaka-major issues or social ills nga nagathreaten hindi lang sa mga pamilya but even our security as a nation, no? Correct. Ito kakabalo kung ano ang mga strategies ang mga threats sa aton nga national security nga amo ni kadamo sa droga man nga nagaabot sa aton. Sir, okay na ko sa sining nga campaign. Masaylo lang ko very quickly. Kapon nag-meeting kamo with the Bacolod Youth Foundation in preparation of Mascara festivity. Can you tell us na mga preparation, sir, kag na istorya nyo? At initial pa lang ito, no? Okay. Ginpatawag nato ng mga partner agencies naton sa security cluster. Gusto naton nga as early as now ma-concretize, no, so to speak, ang plano naton kung paano naton masiguro nga mangin matawhay ining Mascara Festival 2024. Okay. Anyway, bawga istorya tagali party siya ang isa tangob gali nga nakuhaan to mga 400,000 to gali, sir. Yes, Grabe man, no. Makon mo 400,000 ang nakuha nga sabo. Anyway, sir, anong imo sining nga marching order to those affected nga mga police commission officers sa sining reshuffling? Ang siling ko lang sa ila is they have to give the best shots and they have to prove nga wala kong nagsala sa pagbutang sa ila
as station commanders. Mhm. Kag they have to consider this position as their last, no? Parang i-give out nila ang pinaka the best nila. Aha. Kag this is the best time for them to shine and to build a good service reputation. Sila gani sila, Bacolod, the people of Bacolod and even those working and doing business here in Bacolod deserve the best service. Mhm. So, bisan pa nga nagkanto sila sa aton estasyon kay nag-complain, pagali nila dapat mayuhom gihapon kay satisfied sila nga ang nakita nila ang serbisyo sa aton kapulisan nga nagapanikasugid para nga mabuligan sila sa ilang mga problema o sa krimen nga natabo sa ila. Okay. On that note, thank you, good Colonel. Anong mabilin mo nga mensahe sa mga Bacolod nun? Well, as usual, ang ako lang ang ginapangayo is suporta, concern sa aton nga syudad kay ti wala naman sing iba ni nga magbinuligay kundi kita, no, bilang ako isa man sa pumuluyo sining aton nga syudad. So sino pa ang magbinuligay kag ti kung nagatag kita suporta sa iban nga mga nauna nga city directors nga bisan pa gani nagalin sa iban nga lugar, hindi guro imposible nga maghatag suporta ang Bacolod nun sa isa ka leader sang BCPO nga taga-dirigid sa Bacolod. Good luck sa imo, Colonel. Action Radio Bacolod will continue to support sa imo sining nga mga program. Kindly contact us kung anong mabulig namon, especially sa information dissemination. Thank you, Colonel. God bless. Thank you, Gid. Action Art. Kag may agigid sa tanan. Action Hotline. Salamat, kina. No?